Mga garden owners naman sa may Panaad Park, mansilingan amat-amat na nga nagapanghimo sa ilang pwesto antes matapos ang ginahatag nga plaso sa ila. Yan ang balita nga aton gintutuka. Sakit man sa buot sang gardener nga si Josephine, apang the end is near na para sa ila nga palang abuhian ang pagbaligya sa tanom sa Panaad Park. Ang extension sa clearing operation ang magatakop na sa sulod sa 4 ka adlaw. Basi among man iya ang tanan ko no may ano man mo basi amon ning katapusan sa kamon pagbaligya dit. Duga nga pala sa anon sa budget ang pagsaylo sa mga tanom. Bagay nga wala sini mapreparahan. Napulo sa ila magasaylo sa barangay Mansilingan para mapadayon ang ila palang abuhian. Natural guro ni sa tao. Importante kung anong madangatan ta, ready lang ta. Enjoy lang kami gyapon ng iban ga no, pero at least may salinan kami. 400 pesos ang renta sa 4 ka metros kwadrado nga espasyo. Maluwas diri, paligban man ang kuryente, tubig, permit, amot sa mga tanod kag iban pa nga mga balayran nga sa una kargo sa provincial government sa sulod sa mga sobra 20 ka tuig. Bangod sa natabo, hindi happy ang New Year ni Joel nga may palagtik pa sa gobernador. Pumunta ko gobernador pero base sa iba naman. Ang iban mas pilion na lang mangita na lang sang lain nga negosyo sa pag-umpisa sang bagong tuig. Pauwi na lang sa balay para tawhay na lang. Tuyo sa provincial government nga himuon parking space ang lugar sa palabuton nga national kag international competition. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.